Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro and Biguna family. Para sa Kalagnanday Alberto, kag Juan, offered by Mrs. Sonia Capauan and family. Para sa Kalagnanday Stanislao, kag Gertrudes, offered by Vicky Pison. Para sa kalag ni Princess Ayesha, thanksgiving for all the blessings received in good health, offered by Mr. and Mrs. Richard Salarda and family. Thanksgiving for all the blessings received in good health, offered by Mr. and Mrs. Cheryl Funa and family. Thanksgiving is offered for the birthday of Charity Lima and Jenny Patria, offered by Ledesma family. Kag ang aton niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Posadas family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Connie Dador and family, Mr. and Mrs. Annabella Sayo and family, Mr. and Mrs. Cheryl Funa and family, Mr. and Mrs. Aiza Kapauan and family. Sa pag-abot sang iyatak na si Jesus magataliwan sa pagbalik sa iya amay, ini matuman paagi sa iya kamatayon kag pagkabanhaw sa may mayaon nga kabuhi. Paagi sini makaaman siya sing duog sa langit para sa mga gintutunan. Siya ang dalan pakadto sa amay. Tungod kay sa iya magabalik liwat ang paghiusa sang Dios sa katawhan nga nahulog sa sala. Kabay pa nga si Ginoong Hesus ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi mangin mapag-on nga sa lendigan sang aton pagtuo kag paglaom. Ang aton celebrante ano si Reverend Father Titus Prudente. Panig magtindog ang tanan kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ulungon
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maluluyon. Si Jesus amo ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi, kabay pa nga magtuo kamo sa iya, kag ang iya grasya, yara unta sa inyo tanan. Kag hiraman sa imo. Lakip na to sa aton nga pagpangamuyo, ang aktibidades o kung ano nga mga hilikoton nga ginaubra ni Father John Tadipa, rektor sang seminaryo kay Ti Subong. Why siya diri, hindi siya makamisa sa inyo. Ti si Monsignor, hindi man pangamuyo man naton si Monsignor, kay nagamasakit man Subong. May bukol diri sa iya nga baba, no? May bayuok. Siya man tani mamisa diri. Ako na lang ang gintulod niya nga mamisa Subong para sa inyo nga pagsaulog sang ikalima nga Domingo sang pagkabanhaw sang mahal nga Ginoo. Kag ipangamuyo naton nga magbalik man sa grasya sang Ginoo si Carmelite ang kapid. Okay, ang balon yun dito si Carmelite nga hindi siya magsunggod sa Ginoo, kaya nagasunggod ina siya, no? Bata pa ka magsunggod ang sunggodan niya iya nga hindi na siya magkatuto sa slides. Kaya mo na nakabali sa iya nga kamot, kaya mga nga balon si Carmelite yung mabalik ka sa grasya kamahal nga Ginoo, kay nagasimba na siya, nagapangalawat na siya sa pilakadlaw kung magdalag ko sila nga duha. Si Carmelite man lang ang makatuytoy siya sini, no? Wala na siyang iban na tawo nga muna si Carmelite ang kinahanglan nga makapatigayon sa kaayuhan man ni Starlight nga ini. Kani upol sa tanan naton nga mga katuyuan, kilalahon naton karon ang aton mga sala, agud nga mangitakos kita sa paghalad sining santos nga sakripisyo sang bisa. Ginoong Hesus, ikaw ang dalan pakadto sa Amay. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoong Hesus, ikaw ang kamatuoran nga nagaiwag sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa Ginoong amon. Hesus, ikaw ang kabuhi nga walay katubtuban. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabahin nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagaong sang tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan niya kita padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. Aton karon nga dayawon, panginbulahanon, simbahon, himayaon, kag pasalamatan ang Dios tungod sa mga dalagko nga mga butang nga ginhatag niya, kasang grasya, bendisyon, indulensya sa aton. Himaya sa Dios sa kahitaasan. Sa mga tao
Nangamuyo kita, o makagagawang kagwalay katapusan ng Diyos, himpita sa amon ang misteryo Pascual, nga mong pagkasakit pagkamatay kag pagkabanaw sang mahal nga Ginoo, agod ang tanan nga nabag-o liwat, paagi sa sakramento sang bunyag, makaagom sang mga bunga sang imong pag-apin, kag makadangat sang kalipay, sa kabuhi nga wala sing katapusan dito sa ginarian sa bangkete sang langit. Ginapangayo namon ini sa imo bagi kay Jesucristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagaripod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Maglingkod kita tanan, kag pamatian nato ng pulong sang Dios. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Samtang nagadamo ang mga gintutunan, ang mga Hudeyo ng ilahambal Grego nagreklamo batok sa tumandok ng mga Hudeyo, kayang ila mga balo nga babahe, wala matatapis sa adlaw-adlaw nga pagpanaktag sang rasyon. Gani ginpatawag sang 12 ka mga apostoles ang tanan nga mga gintutunan kag nagsiling. Indi bagay sa amon nga patumbayaan ang pagwali sang pulong sang Dios, agud nga mag-atipan sa mga kagustuhan. Gani mga utod, magpili kamo sang 7 ka mga tawo nga nahibalawan ninyo nga napunan sang Espiritu Santo kag kaalam, kag sila ngaton padumalahon sini nga mga butang, kag kami amon magagamit sang bugos namon nga tion sa pagpangamuyo kag sa pagwali. Naluyagan nila tanan ang ginsiling sa mga apostoles, gani ginpili nila si Esteban, isa katawo nga puno sing pagtuo kag sang Espiritu Santo, kag sanday Felipe, Procorio, Nicanor, Timon, Parmenas, kag Nicolas nga taga Antioquia, isa ka hentil nga nagkonverter sa pagka-Hudeyo. Gindala sila sa atubangan sa mga apostoles nga nagpangamuyo kag nagtungtong sang ila mga kamot sa ila. Gani nagpadayon ang pagpalapnag sang pulong sang Dios. Ang mga gintutunan sa Jerusalem nagdamo kag madamo nga mga pari ang nagbaton sini nga pagtuo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy suno sa amon pagsalig sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy suno sa amon pagsalig sa imo. Tanan kamo nga mga matarong, magkasadya tungod sa mga binuhatan sang Ginoo. Dayawan ninyo siya, tanan kamo nga nagatuman sa iya. Magpasalamat kamo sa Ginoo paagi sa pagtukar sing arpa. Magkanta kamo sa iya nga ginaupdan sa mga instrumento nga may kwaradas. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy suno sa amon pagsalig sa imo. Ang mga pulong sang Ginoo matuod, kag ang tanan niya nga mga binuhatan masaligan. Ang Ginoo naghigugma sang matarong nga nagakabagay, ang iya mapinagayunon nga gugma nagapuno sang duta. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy suno sa amon pagsalig sa imo. Ang Ginoo nagabantay sa mga nagakahadlok sa iya, sa mga nagasalig sa iya mapinadayunon nga gugma. Ginaluwas niya sila sa kamatayon, ginabuhi niya sila sa tion sang tigguloton. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo kaluoy suno sa amon pagsalig sa imo.
Pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni Pedro. Mga hinigugma, kari kamo sa Ginoo ang buhi nga bato, nga ginsikway sang mga tao subong wala sing pulos, pero ginpili sang Dios subong nga mapuslanon. Kari kamo subong buhi nga mga bato, kag ipagamit ang inyo kaugalingon sa pagpatindog sang espirituhanon nga templo, sa diin mag-aalagad kamo subong balaan nga mga pari, sa paghalad sa Dios sang espirituhanon kag nahamutan nga mga halad kay Hesukristo. Kay ang kasulatan nagasiling, nagpili ako sang isa ka bato nga mapuslanon, nga akon ginhimo subong pamusod nga bato sa Sion, kag ang nagatuo sa iya hindi gid mapaslawan. Para sa inyo nga nagatuo, ini nga bato mahal kaayo, pero sa wala nagatuo, ang bato nga ginsikway sa mga manunukod nangin pamakod nga bato. Ang isa pagid kabahin sang kasulatan nagasiling, amo ini ang bato nga magapasandad sa mga tao, ang bato nga magapadasma sa ila. Nakasandad sila kay wala sila magtuo sa pulong sang Dios. Amo ini ang kabubuton sang Dios para sa ila. Pero kamo inyo, pinili nga rasa, harianon nga mga pari, balaan nga pungsod, mga tao nga iyagid sang Dios, pinili sa pagbantala sa makatilingala nga mga buhat sang Dios, nga nagtawag sa inyo, gikan sa kadudulman, pakadto sa iya makatilingala nga kapawa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panig magtindog ang tanan. Ako ang moang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi, siling sang Ginoo. Wala sing may makadto sa amay, kun indi paagi sa akon. Almighty God, ang Ginoo iyara sa inyo. Kag yaraman sa Ang imo. pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa ito nga panahon, nagsiling si Jesus sa iya mga gintuton-an. Hindi kamo magpalibog kag magkatublag. Magtuo kamo sa Dios kag magtuo man kamo sa akon. Sa balay sang akon amay may madamo nga mga kwarto. Kag magalakat ako sa pag-aman sing duog para sa inyo. Hindi ako nagsiling sini sa inyo kung hindi ini matuod. Sa tapos ako makalakat ka makaaman sing duog para sa inyo, magabalik ako kag dalhon ko kamo. Agon nga kung diin ako, dito man kamo. Ngay baluan ninyo ang dalan, pakadto sa duog nga akon pagkakadtuan. Si Tomas nagsiling sa iya Ginoo, wala kami makaibalo kundi ikaw makadto, paano bala ang pagkatultol namon sang dalan, pakadto dito. Si Jesus nagsabat sa iya, ako amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kung hindi paagi sa akon. Karon nga nakilala na ninyo ako, inyo man makilala ang akon amay. Kag sugod karon, inyo gid siya nakilala kag nakita. Si Felipe nagsiling sa iya, Ginoo, ipakita sa amon ang amay, kag tuman na ina para sa amon. Si Jesus nagsabat, dugay ng aton pag-inop na nay Felipe, kag wala pa ikaw makakilala sa akon, ang nakakita sa akon, nakakita sa amay. Nga bala masiling ka, ipakita sa amon ang amay. Felipe,
wala ka bala nagatuo nga ako yara sa amay, kagang amay yari sa akon, ang mga pulong nga ginahambal ko sa inyo, wala nagagikan sa akon. Ang amay nga yari sa akon, amugid ang nakahimo sang iya buhat. Magtuo kamo nga ako yara sa amay, kagang amay yari sa akon. Kung hindi gani magtuo kamo sining mga buhat. Nagasiling ako sa inyo sang matuod, ang nagatuo sa akon magahimo sang mga buhat nga akon ginahimo. Kagdalag ko basining nga mga buhat ang iya himuon, kay ako magakadto sa amay. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Maglingkod na kita, mga inikugma ko mga kauturan sa mga 1980, mga 1980, o kung before sina, high school pa lang ako sa seminaryo, ginbalitaan nila ako nga sinanay yara sa ospital kay na hypo siya. Ngalan sang nanay ko si Emilia. Tinahypo siya. Tisad to ang mga maestro-maestra may ginatawag pa nga Medicare. No, Medicare. Kina-charge lang sa Medicare niya ang iya nga pag hospital. Mga 5 kaadlaw siya sa hospital. Kag nahypo siya, nakuma. Pagkuma niya, gindalan na Tito Bilaring to sa hospital, diri sa Western Visayas man. Pero hindi siya makabugtaw. 3 kaadlaw gid, naway siya kabugtaw. Pero pagkabugtaw sa ika-3 nga adlaw, si nanay, nagahiri-hi. Ngahiri-hi siya nga mata nagkakudog-kudog, lawas nga mo na o. Ay, sili namon, nano tay nanay. Nga pagbugtaw siya nga nagkakudog-kudog sa iya kag nagahiri-hi gid. Nagkakarakadlaw pag nagayom-yuhom ang kaingod niya sa Medicare nga maestra man, nagkakadlaw man sa iya. Nay, hindi ka maghirihi ka magkadlaw, nay. Oh, sila pagbugtaw niya, din ako. Siling ko, ari ka diri sa sulod sa ospital, sa Medicare unit. Ay sus, niya, pinakaadlaw ako niya. Kung namon ti, mga 3 kaadlaw ikaw nga nagtulog. Kaya kinhypo ikaw sa imo nga diabetes. At uod, kung kuti nga nagahiri-hi ikaw, sabi mo ano ang ginisaysay ni nanay, kay may tiyo kami na nga utod niya, nga pari. Siling niya, puniro, kadtuan ako diri, kagin apas, ni nanay, kag ni tatay. Dali na lang siya itong patay. Ni patay sa nanay, mga 1990 ako nga ginordinahan mo, patay sa 1989. Ng mga 1979 pa lang sadto. Tinagakadlaw siya, kay siling niya, ginapas ako ni nanay, kag ni tatay, ni lulo, kag ni lula ko. Kag siling niya, ang nag-apas sa akon, mga bata ang gagmay, nga may mga pakpak, ang mga anghel. Ginapas siya dito, amo to natulugan siya. 3 kaadlaw gid. Di kung ano ang natabo sa imo, siling nga gindala nila ko to sa mansyon ni manong ko pari, Father Tabi Franca, tiyo namon nga pari, no? Di tapos na ano ikaw, pao siling nga kanami ka mansyon gali ka pari ito sa babaw sa langit. Sigurado ko nga sa langit. Oo, siling nga.
dito man nakita niya tanan ng mga paryente niya, hinibot-libot niya, pero ang nami abi mo kung ano, kontrast sa iya, sininga din ang akon bana. Kaya nauna pa napatay si tatay, no, sa kay padre kay Uncle Pari. Sininga, siling sang mga anghel, ginto ito yan siya sa mga anghel, kadito sila sa kilid sang suba. May gamay to nga barong-barong nga nahuman sa karton, kag dito si tatay nakita niya nagapamunit. Ay siling niya itos, ano yung mga kinaobra na, nagapamunit ko di kayo ba kunti dapli karon. Dali di pungko ka sa kilid. Istoryanay sila ni tatay, kumusta na kamo dito yas dalong. Siling niya ti buhi man kami no, ti ano mo dapli dyan, dyan ko na tilapia. Ne, kita mo kung ano katuod ang ebanghelyo na ginambal diri kay ina sang mahal nga Ginoo, sugiran ko bala kamo kung hindi ni siya matuod. Di mo na sa inyo ang aton katuan amo nang ginarian sa langit. Ti pagkahapon na po na ng pulis siya kay tiyoy ko nga pari nga mansyon, kapag pauli niya dito, gintabog sila sang pari. Ay siling niya, Iking, si Emilia mo, si Iking, pauli na dito. Kaya mga kabataan, nagkahangawa na nga, way ikaw nakabugtaw, pira na kay ikaw kaadlaw. Ang isa kaadlaw dito, 3 kaadlaw. Nanaog. Tapos, amo to nga nagakalakad daw gali siya, kay nagakapot ang mga kabataan, nagaaba sa iya, hala, kasabad kuno ka mga anghel mo. may ari nga nagakapot niya sa kayang kamot, tapos nagasakay sa iya likod, tapos may ara pag sa iya tiil, may ara sa samtang nga nagalakat sila pauli sa balay. Dito sa ospital, nakabugtaw na si nanay. No? Amo ato ang isa ka panugiron nga sa akon lang, matuod nga may langit gidman, matuod nga ang mga patay diri didto anay nagadiretsyo sa sina nga mga lugar. Ngani si Tomas nagpamangkot, Ginoo, wala kami makaibalo kundi ikaw makadto. Paano ang pagkatutol namon sang dalan pakadto didto? Kita mo, sa balay sang akon amay may madamo nga mga kwarto. Si Padre Edgar Sirag, pagkapatay niya, nagdamgo man ako sa kay Padre Edgar Sirag. Ang kada kwarto namon dito sa babaw sa ginarian, may ara na kami nga mga kwarto, number, butaw naton, 3,000 to si Edgar. Ikukugad din takon dapit. Kung nato, sa unahan pati mo. Ano ang number akon to? Basi niya mga 4,000 pa. Tuluga, pagkukuling patay. So, amoy na ang isa kapamatuod ko sa inyo sang ginhambal sini sang mahal nga Ginoo. Hindi ka mo magpalibog, hindi ka mo makatublag. Magtuo lang ka mo sa akon, magtuo ka mo sa akon kag sa Dios. Kay dito sa balay sang akon amay, may ara na kamo nga mga lugar, basta ara kamo pirmi sa grasya sang Dios. Di sa subong kita mo, ginapatigayon naton ang aton nga pagtuo sa sining ginarian sang langit, sa purgatorio, kag may ara nga lugar sa impyerno para sa mga way nagatuo. Karon ang mga kabataan naton, halin pa kahapon, ginagapakari sila diri kag nagatuon sang pagtuluuhan naton kag sang pagpangamuyo labinagid sang Santo Rosario. Tinitanan bala mga invento lang sang aton simbahan? Hindi. Gindala ko diri sa inyo ang ginatawag nga kay tama kadako ang CCC, Catechism of Catholic Church. Hindi may catechesis kamo antes magpangadi anay sa mahal nga Iloy sang Santo Rosario,
ang gindala ko lang diri Catechism for Filipino Catholics. CCC, Catechism of the Catholic Church. Amoy na ang code niya ka plus P, no, sang CCC. Ano ina ang sulod niya? Amoy na kay nang ginambal sang Ginoo. Ako amo ang dalan, kamatuoran, kag ang kabuhi. Oh, ano ang busayron sang dalan? Ako amo ang dalan. Ang dalan nagahambal na anungod sa aton sang ginatawag naton Catholic doctrine, Christ our truth. Kasi amo ang kamatuoran. No, sa mo nga chapter page 65. Catholic doctrine, Christ our truth. Kag dira ginabadbad ang history sang pagtuo. Ang ginahambal naton bladiri, nagatuo ako sa Dios, credo sa mga apostoles, amo ini ang ginbadbad kag ginaisa-isa ina siya. No, amo na ang ginatudlo sa kabataan, primero nga si creed pagtuo naton kay siya amo ang ginatawag naton kamatuoran. Ang ikaduha nga parte amo ang ginatawag nga Christ our way. Siya, Jesus is our way. Siya amo ang dalan. No? Siya ang dalan. So, creed, code. Ano ang code? Ngina? Ang napulo, kasugo sang Dios. No? Cult, C. Isa kasi, creed, code, cult. C. No? Ano ang C nga isa? Cultic, C-U-L-T. But sa yuron pa, amoy na ang ginatawag naton mga sakramentos nga ginabato naton. Ti ginatudlo ina sa aton plus P. Ano ang P? Prayers, our Father. Ang amay namon ang gintudlo sa mahal nga Ginoo, ginatudlo sa aton. So, sa Catechism for Filipino Catholics sa 1997, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines, nagbadbad man sina, I am the way, the truth, and the life. No? Creed, code, cult. Creed, ang aton nga pagtuluhan. Lumangkoton kamo, ang sumariya sina, ano ang inyong pagtuluhan? Di sapos nga, balon na sina, nagatuo ako sa Diyos. Kamu yan nagatuo sa Yawa, ako yan nagatuo sa Diyos. Gato ako sa Dios, amay nga magam sa tanan, gato ako sa Kristo, yan nakabugtong aton Ginoo, gato ako sa Espiritu Santo, nagatuo ako sa Santissima Trinidad, kung sa diin ikaw ginbunyagan. Titos, ako nagabunyag sa imo sa ngalan sang amay, kasang anak, kasang Espiritu Santo. Di hindi na ako anak ukon ulipon sang yawa ni Satanas, kag sang sina nga original nga sala ni Adan kag ni Eva tungod sang pagganyat sang manog sa ila. Hindi na ko ulipon. Ano ikaw? Bakit tanan nga nabunyagan nangin anak sang Dios nga hilway kag manunubli sang ginarian sang langit. No, amoy nang dumdumon ninyo, hilway kamo nga anak sang Dios, hindi kamo ulipon. No? Galing kayong iban iya, hindi magpati nga sila ulipon. Kita mo, damo ulipon dire sang inom, sang bisyo, sang sugal. O, kita mo, pagka ulipon na mo, no? Slavery to sin, nga tawag. Di, paano mo makakasin na dira? Balik ka sa imo, nga pagkaanak sang Dios. Magsimba, magkalawat, magkumbisar, kang magpadayon sang imo nga pagtubo bilang maayo nga Kristiyano. So amoy na ang creed naton, no? Ano ang cult, ang creed code? Ang code is the 10 Commandments. Ang napulo kasugo sang Dios. Galing kita mo, kung hindi kita magtuman sang sugo sang Dios, mga kasala naman kita, balik kita sa pagkaulipon sang yawa. Nagsilingkid ang Ginoo sa napulo kasugo sang Dios, hindi ka magpangawat. Di mo kawatan nagakuha sa kaban sang gobyerno. Tamo?
Oh, hindi ka magbinutig, damo butigon, labi na gid sa mass media, no, sa social communications, no, damo butigon, damo fake news. Magpakabalaan ka sang adlaw nga Domingo kag fiesta, maski anticipated lang diri sa inyo. Katatlo nga sugo sang Dios, sino nakatuman sina sa ina. Oh, hindi ka magkaibog sa manggad sang imo isig katawo. Hindi ka magpatay. Oh, kita mo? Di madamo sa mga tao nga hanggang pamatay lang tungod lang sang druga. Oh, kita mo? So maramo amo na ang code naton, ang 10 Commandments nga dapat sundon naton. Kung makasala ka, diretso ka naman sa konfesyonaryo. Ang konfisar dito, kag magpangayo sang grasya sang Dios nga hindi ikaw mabulag nga isa ka anak sang Dios nga hilway, hindi ulipon sang yawa kang Satanas. Ginatawag na siya konfisar mo ang imo actual sin. Kaysa pagbunyag, dito ikaw iya ginkuha sang pagbunyag, sakramento sang pagbunyag, ang ginatawag nga original sin ni Adan kag ni Eva nga naandira sa sulod sang imo nga tagipusoon kag kalag. Katapusan nga si katapusan nga si cult. Balaan ninyo ang 7 ka tinatawag naton nga sakramentos. Pero kalabanan kaysa abi nila okay lang sila na nga nakasal sila sa huwes o kung sa mayor. Ang ikatiyang isa sa mga sakramentos, mitong sakramentos amo nga ginahambalan bisang simbahan magpakasal ikaw. Agod kilalahon kamo sang Dios nga mag-asawa, hindi ang inyo nga pag-ugdanay isa ka adulteros kung hindi ka mo kilala sang Dios nga mag-asawa kay way ka mo makasal sa simbahan. Ang inyong kabataan nga ina, anong tawag sa ila sina? Illegitimate sons and daughters of God. Kita mo? So amoy na ang CCC plus P, prayers, no? Prayers, pangamuyo, labi na gid ang amay namon. Kaysa bilog nga pangamuyo naton nga na-compose dira, isa lang ang gintudlo sang mahal nga Ginoo sa aton kag ara dira sa santos nga kasulatan. Gani kung magpangamuyo ka sa amay namon, mayara ka sa mga langit, nag-acknowledge ka sa Dios nga ina nga tatay mo nga may gugmaon sa langit, maski tigulang na ikaw. Our Father who art in heaven, give us this day our daily bread. Kita mo? Do not lead us into temptation, but deliver us from all evil. Kita mo? Nagahambal kita nga daan sang aton nga pagtuo sa sina nga pangamuyo nga gintudlo sa mahal nga Ginoo. Abi mo kung mangamuyo ka sang amay namon, kaysa nagapatarasak lang ikaw mga di sang Santo Rosario, pero kung magsiling ka magimaya ka Marian puno kasing grasya, way kakabalo nga nagatabog ikaw sang yawa. Basta mensionaron mo lang ang pangalan ni Maria, mensionaron mo lang ang pangalan sang mahal nga Ginoo nga tatay naton sa langit, sa mahal nga Ginoo, maski lang gani magpanguros ikaw, isa na inakasahi sang pag-acknowledge naton nga ang Dios nagapuyo sa aton Amay, Anak kag Espiritu Santo, yara sa aton halin sa pagbunyag sa aton. Kung sa yuron pa, kung magpangamuyo ikaw kag ara ang pagtuo sa imo, ara dira ang grasya kag bendisyon sang Dios. Gani nga kung sa kada gabi ang mga nanay, kabataan, kag mga ginikanan, ginapatipon sila. Sang una kita mo ang mga tigulang naton amo na. Natipon kita alas 6, pagbagting niya sina alas 6, sulod na sa balay, nagakapot na sa ngalanot nga daan si Lulo, no? Kapos magpangadi na ng alas ng mga sa Anak Espiritu Santo, magimaya ka Maria na puno kasing grasya ang ginuyaran sa imo. Madumduman ninyo ina mga katigulangan naton. Di karon ibalik naton ina agud to nga hindi kita pagtawgon.
nga mga anak o kuan ulipon sang yawa ni Satanas kag sang sala kag sang kamatayon kag sang manog nga ato sang una. Amo ina ang ginahibra naton sa bilog nga bulan sang sini nga Mayo kapag tuon sang pagpangamuyo sa mahal nga Iloy kag at the same time nagatabog kita sina kung magsulod ka sa imo balay magpanguros ikaw agud to hindi magsulod dungan sa imo ang yawa ang manog kag ang malain nga espiritu no antes ikaw magpamuson manguros man ikaw ay kaysa kita mo kung ginatubol ka ano ang ginahambal mo hindi ginibutan ni yawa hindi ka magwa kapanawag to mo yung sang malan sang yawa kag ni Satanas ilabi na kung magtubol ka panguros ka mo na nga sa sulod sang inyo nga balay sa sulod sang inyo nga sang inyo nga kwarto ara tani inang ginatawag naton nga ramos no ang mga ramos bala nga binisyonan nyo sang Domingo de Ramos ibutangan mo gid ang ramos ang imo pagid pati ang imo nga kasilyas agud to makatubang ka dito ti madumdumam lang Lord please pagwaan mo na ay kay way kakabalo nga ang yawa nagpakita kay Santa Teresa sang Avila no yan pagkita niya Teresa insakto na nga pangmuyaw imo siling ni Teresa hoy yawa babae lang ako diriya kaya maski magpamuson ako nagapangadi ko ka Santo Rosario kaya ang nagagwa sa akon baba para na iya sa Ginoo ang nagagwa sa akon buli para sa imo ngiyawa ka kita mo tuod na ginturon nga nambal na ni Santa Teresa di Avila no kay ginpakitaan sa sang yawa sang dito sa sulod sang iya nga kwarto kaya nagapangamuyo siya dito kang samtang nga nagapamuhin siya so mga inigugma kung makauturan tandaan ninyo ang bilog nga Mayo nga ini no may angot ina ang ebanghelyo kay ina nanungod sa aton nga kabuhi nga matuod ang langit nakakadto si nanay ko dito napatay siya sang 1989 tapos antes ako dinahan sa bagapari pero si nanay malipayon gani nagapangamuyo ako kay nanay upod sa akon nga mga utod nga si nanay iya naluwas na no upod sa akon tiyo nga pari dito sa mansyon niya ti si tatay ko dito iya sa kilid sang suba nagapamunit siguro subong hasta subong pamunit gyapon siya sa sudan niya no ikaduha dumdumon ninyo nga ang ginahimo naton nga ini nga Flores de Maria may dako nga kabilinggan ina ka nagapamatuod ina ang kabataan nga nagapangamuyo kay Maria sang amay namon may kamatuuran ina nga dapat sundon man sa mga kabataan diri sa San Rafael hindi lang nga mag basketball sila kay may ang Escape Federation may ara nga pundo para dira actually ang pundo sang Escape gani para sa anom na siya mo no social life nila sa political life nila sa economic life nila kag sa pag-enhance ang culture nila nga Pilipino kang mga pamatanon hindi lang ina para sa sports basahan nyo lang local government code nyo no amo na nga hindi kita magpati ko kaysa nga nagkakadula man ang pundo sa mga iskay di abot sino nagapangawat sina kuway man kamo sang ginatawag naton nga mga patuga ang tawag na sa local government code ara na dira maski lampos mo pasakon tubangan ka huwes no nagakadula kita mo ano ang hambal sang Ginoo hindi ka magpangawat hindi ka magbinutig karon kung butigon ka kang nagapangawat kaya po maski ang iya sang mga kabataan nga ini
no, kunabi kinatagaan kag ginaoprobahan ina siya. Okay na probahan ina siya. Pero ang iban na parte, for example, ang pangabuhian. Pangabuhian sa kabataan. Ara na dira nabutang na kinahanglan ang mga iski nga ini may ara sila nga ginatawag naton nga pangabuhian IGP, no? IGP, may IGP na sila para nga mabuhi man sila. Hindi lang magbabaligya ka sa plastic kag sa mga vegetables kag mga kun ano dira, kundi pangabuhian gid iya. Kaya pilang edad sang iske 13 hasta 29, 27. Ante ambot sa inyo dira. Ako hindi ko magpailabot sila, naghahambal lang ko kay gintunan ko gid na ang local government code. Tikaron hindi ko makita sa sosyedad maski diin. Ang isa gid lang makita ko dira sports nila. Hala, sports kamo dira, tapos balik dito kadto kamo sa sulod sang tiangge ka mag-ok-ok gyapon sang tanduay. Tapos ang bakal sang sigarilyo kag maghit-hit gyapon, bakal sang shabu ka magpang gyapon. Tiyan ang pulo sang sports. Tama? So muna dira kapila na kita gin diri sa Mandurriao, kapila na kita gin balita, katatlo na kita gin balita, kapila na kagagin panan, kag nadakpan, no, pila ka milyon sang shabu. No, tiyan mo na, sa yuron pa, ang atong pangabuhi malayo-layo sa pagka-Kristiyano. Kung hindi kita magsunod sang CCC nga ini plus P, pangamuyo nga ina, hindi naton mapalayo ang mga kabataan ina sa pagkanyat sang yawa kag sang kalibutan nga ini. Ganyaton naton sila paagi sa CCC naton. Kay siya amo ang dalan, kamatuoran kag ang kabuhi. Magtindog kita tanan kag magbag-o sang aton nga pagtuo sa pangamuyo sang kredo sang mga apostoles. Tanan nagatuo ako sa Dios, amay nga makagagawom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo. Kakabog ko nga atong Ginoo. Gitapon sa lalaki sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong na naog sa mga minatay. Sa katukaadlaw na banaw siya nga nagaling sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga amay makagagahom sang tanan. Gikan dito magakariba sa liwat sa bagukong sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaugdan sa mga santos, sa kabatawaran sang mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kasabag kabuhi nga wala si katapusan. Amen. Pangamuyo sa mga tumuloo. Magpangamuyo kita sa amay, tatay naton sa langit, nga may dako nga pagsalig pagi kay Jesucristo nga amo ang nagpangabay para sa aton kan nagtudlo sa aton sa pagpangamuyo. Aton nga isabat, Ginoo pamatii ang amon pagampo. Tanan, Ginoo pamati ang amon pagampo. Para sa amon katilingban nga Kristohanon, kabay pa nga amon dumdumon nga kami gintawag agud mangin balaan nga pungsod nga iyagid sang Dios kag kami magpangabuhi suno sa sini nga pagpili sang Dios, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pagampo. Para sa mga ministro sang simbahan, kabay pa nga sa ila pag-atipan sa mga tumuloo, hindi gid nila patumbayaan ang pagpangamuyo kag pagwali sang pulong sang Dios, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pagampo. Para sa mga opisyales sang gobyerno, kabay pa nga hatagan sila sing kaalam pagka mainubuson kag paghigugma agud magpamuno kag mag-alagad sila sing matutom kag likawan nila ang pag-abusar labi na gid sa mga kubos kag maluya sa katilingban, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pagampo. Para sa amon pungsod, kabay pang ipag-iway kami sang Ginoo sa mga kalamidad, kalalatan, korupsyon, kag pagbinahin-bahinay,
Kagkabay pa nga amligan man sang Ginoo ang mga Pilipino sa iban nga mga nasyon. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Para sa amon mga pinalangga nga nagkalamatay, kabay pa nga dalhon sila sang Ginoo sa duog nga ginaman para sa ila sa langit. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Ipangamuyo manaton ang kinahanglanon sang aton parokya kag katilingban, kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pag-ampo. Diyos nga mo na may, tatay namon nga may gugmaon mapinatawaron, kag maluluyon nga yara sa langit. Hatagi kami ang amon panimalay, ang bugos namon nga barangay, kag ang amon mismo nga distrito. Sing maayo nga tagibuson nga nauna balatyagon kag kalab, agod kami man mangin sakramento sang imo presensya kag pagluwas sa sining duta nga luhaan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Tamaglingkod kita tanan. Dayawon ka Ginoo tagtugas ang tanan ng mga butang. Kaya mong ginbato na yung tinapay gikan sa imo kaagmon. Amon ginalat sa imo ni katubasan. Amen. Paling magtindog. Nga pangamuyo ka mo mga utod ganin nga kon kag inyo sakripisyo mamatanunta sang Dios amay nga makagagahom sang tanan. Matununta sa ginong sakripisyo sa mga kamot. Sa kariwat kimayan siya ngalan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo pamati ang amon pangamuyo agod nga ining balaon nga pagbayluanay sa mga dulot sa diin kami naluwas magbulig sa amon sa sininga kinabuhi kag magdangat sa amon sang kalipay nga dayon sang ginarian sang langit ginapangayo na amon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kag angay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga amon gid ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion pero labi na gid sa sining panahon sang Paskwa nga ginhalad si Kristo
ang amon Kordero Pascual. Pagi sa iya ang bag-o nga panahon, nagbutlak na ang madugay na nga paghari sang sala kag sang yawa, natapos na ang naguba nga kalibutan, nakaayo liwat kag ginuli liwat sa amon ang himpit nga kabuhi nga wala sing katapusan. Tungod sini ang bugos nga kalibutan nagahinugyaw sa dako nga pagkinalipay, ang mga angeles, ang mga arkangeles, kag ang tanan nga mga tinugas sa langit, nagaambas ang kalantawon sa imo himaya nga nagakanta. Sana sa kaitaasan. Unang nagakari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Dili na nga nagatindog. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalang imo Espiritu Santo sa pagpasantos ining mga dulat, agon niya mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoo nga sa Kristo, sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon nga iyagin baton sing kinabubuton, nga ginkuha kag ginpamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigin panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling, magkuha kamatanan kag magkaon sini, kay ini among akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Sumumaan pagkatapos ang panihapon niya ginkuang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya'y nigin palibot sa iyang mga gintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan kag mag-inom sa siling kalis, kay ni amo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan nga kasugtanan, nga ikaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kabatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Diyos ko, nga balagin patumbayaan mo ako. Ang misteryo sang pagtuo tanan, sa tagsanamon kapag kaon sining tinapay, kapag inom sa sining kalis o Ginoo, ginabantala namon ang imo kamatayon, tubtob sa imo nga pagbalik. Gani wamay amon kinalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay. Pagkasakit pagkamatay kapag abandaw sang imong anak nga si Jesus, nga ginatawag namon misteryo Pascual. Nagapasalamat na kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takos sa pagatubang kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo sang santos nga misa. Nagapagiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amot, tanan kami nga nagaambit kag nagakalawas ang lawas kag dugo ni Kristo sa pagkalawat namon sining pagkaon sang mga immortal. O Ginoo, damduma ang imo simbahan sang kubos, simbahan sa mga imol, simbahan sang sinodo, pamatanon kagabataan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpitan siya sa bagigugma pod sa amon Santo Papa nga si Leon 14, sa amon obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma ang imong mga kaanakan nga imo nang gintawag di ka sa sining kinabuhi,
Kay paagi sa pagbunyag sa ilan na hilway sila sa pagkaulipon sang yawa kag nangin anak sang Dios nga hilway kag sila man manunubli sang ginarian. Ila binagid ang ginapalakip namon sa sining santos nga misa, naiusa sila sa pagkamatay ni Kristo, itugot nga maiusa man sila sa pagkabanhaw ni Kristo. Dumdumama ng mga sakop sining among katilingban sang San Rafael sa idalom sang pagtatap ni San Isidro Labrador, ang tanan nga nagtaliwan na kanagalaom nga mabanhaw sila. Dumduma ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong dira sa bangkete sang langit. Kagkaluoy man kami nga yari pa diri nagatambong kan nagapanglakaton sa sining duta nga luhaan, agon maambit namon sa pilakadlaw inang kabuhi nga wala sing katapusan, magdayaw ka magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Dios, ang mahal nga Iloy sang Flores, upod kay Senyor San Jose nga Iyabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos, sa kay San Rafael, sa kay Arkanghel, sa kay San Isidro Labrador nga patron sang sini nga barangay, kag sa kay San Jose, Senyor San Jose, obreros para sa tanan nga mga nagaobra sang una diri, kag nagpahamuot sa imo paagi sa imong anak nga si Hesus Kristo. Paagi sa iyo po sa iya kadira, sa iya ginahatag sa imo Dios Amay nga makagagawom sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Taibi hatag naton karon kag itugyan sa mahal nga Ginoo ang tanan naton nga pito ka mga butang sa ibabaw sining nga duta, amo nang ginkarin ninyo diri, no, maghimo kamo sang intensyon tanan balhas luha pagantos kalisdanan sakripisyo ang inyo nga balatian, ang inyo nga katigulangon kag ang inyo nga kaimulon ihalad ninyo kada Sabado na Sabado sang gabi diri kung may misa sa inyo, kay ina pakabalaanon sang Dios, bendisyonan niya kag ibalik niya sa inyo ang grasya, bendisyon, indulhensya kag ang merito sina subton niya na dito sa babaw sang langit. Kag kung mapatay ikaw, among ina ang i-withdraw mo kag ihusay sa Ginoo. Ginoo, makapasulod na ini sa akon dira sa imo ginharian. Gani magkanta kita karon sa ngamay namon samtang ginahalad naton ini nga pito ka butang sa aton nga pagkabuhi sa babaw sini nga duta sa Amay naton sa langit.
Tugason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan, kag panulay sining kalibusan sa tanan nga mga hilo, kag sa tanan nga mga tuksin sang sining nga kalibutan. Hatagi kami kag ang amon panimalay bugos nga amon nga barangay, sang pagidait kag kalinong sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, sa yawa, kag sa kamatayon, kag sa sinang manog nga nagtimulang kay Adan kag kay Eva. Balik na kami sa tanan namon nga mga palaligban, pag-antos, kalistanan, balas, luwa, katigulangon sa amon nga pagbalatian, kag sa amon nga kaimulon, samtang nagapaabot kami sa nang bulahan nga adlaw sa pagbanaw sa amon nga amon ginalauman, nga makabalik ang nabanhaw nga Kristo bilang amon hari hukom, kag amon nga manluluwas. Sa mga O Ginoong Jesucristo, sa ikang mabanhaw gikan sa mga minatay na pakita ka sa mahal nga Iloy sa mga apostoles kasarong ang gintutunan kang nagsiling sa ila Ebeno Shalom Alikem ang pagidait yara sa inyo. Hindi pagtanda ang amon mga sala Ginoo, kundi ang pagtuo sining imo simbahan sang mga imol, simbahan sang kubos sa mga pamatanon kagabataan. Kasunod sa imo ginsiling, hatagi man sila sinang pagidait, sinang shalom nga hindi mahatag sang kalibutan, shalom bot sa yuron, malawig nga pagkabuhi sa kabuganaan, masana kabas damlag kag panawon sa mga kabataan kag henerasyon, ang katinaran kag kauswagan para sa tanan. Ikaw nga nagakabugi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait, ang shalom sang nabanhaw nga Dios yara gihapon sa inyo tanan. Kagyaraman sa Mga iyo. utod, magatagay kita sang tanda sang paghidait. Paghidait yara sa inyo tanan, Ebeno Shalom Alikem sa inyo tanan. Sibukanan sa lawas kadugo sa nga Ginoong sa Kristo magdangat matungod sini sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga utodiari si Kristo ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Siya nga amo nga nagabalik sa aton agud nga amanan kita sang lugar dito sa ginarian sang langit tungod sang aton pagtuo, kay siya amo ang dalan, kamatuoran, kabuhi kag ang aton nga kabanhawan. Nagaagda karon ang Dios sa aton sa bayon sang tinapay kag bino sa bagbaton sa iya sa santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan. Pangimit lang lamang ang sa kapulang kag magaayo ang akong lawas kag kalag. Lawas ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Dugo ni Kristo magdulong ta sa aton
sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan.
Magtindog ang tanan. Ako amang matuod nga puno sang ubas kag kamo ang mga sanga siling sang Ginoo. Ang nagapabilin sa akon kag ako sa iya magapamunga sing madamo. Hallelujah. Mga muyo kita o Ginoo, buy sing maluluyon ining imong mga kaanakan kag itugot nga kami nga imong ginsagod sining nangitnon nga sakramento sang lawas kag dugo sa Eucharistia magbiya gikan sa amon daan nga panghinawi sang sala padulong sa bago nga kabuhi sa grasya ginabangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. May announcement ka mo? Sige, maglingkod anay para sa announcement naton. Buwas nga adlaw, May 3, mayara sang prosesyon para sa Santa Cruzan dito sa aton nga parokya. So ina magasugod alas 3 sa hapon. So ganito na ginagtagid sa pagupod sa prosesyon sang Santa Cruzan dito sa aton nga parokya. Kag subong man ang aton nga Flores de Maria o kung Flores de Mayo ini nigapadayon sa bilog nga bulan sang Mayo. So buwas sa gihapon ang aton nga Flores de Maria o kung Flores de Mayo alas 4 ang takna sa hapon diri sa aton nga Barangay Chapel. So gani sa mga maluyag mag-sponsor para sa pamahaw sa kabataan, so makiganot lang kamo sa aton nga Chapel Coordinator kay Tita Grace Ledesma. Kag sa May 7, magasugod ng aton novena prayer para sa kaduganan ni San Isidro Labrador. So ina, May 7, alas 6 sa gabi, diri sa aton chapel. So ato na ginagdaman sa pagupod sa aton novena prayer para sa kay San Isidro Labrador. Kag ina, starting May 7, tubtob na sa May 15. Kaya kapistahan nga pagsalog naton diri sa aton nga barangay sa May 16. Sa Mayor Kita Santos nga misa sa pagsalog naton sa kapistahan ni San Isidro Labrador. Madamo gid nga salamat. Para maintindihan ninyo kung nga abwas ang Santa Cruzan lain iya sa ginatawag naton nga Flores de Mayo. Okay? Ang Santa Cruzan nga ginagamit sang kalibutan amo na ang iyang piyesta sang pagtukib ni Santa Elena sang krus sang mahal nga Ginoo dito sa Kalbaryo. No, ti amoy na nga Santa Cruzan madamo nga mga santos sa nag-upod sa musina kay gintilawan gininang 3 ka krus nga ina dito sa Kalbaryo kag isa lang ang gindala ni Santa Elena, nanay ni Constantino. Tama may Constantino nga gamay. Constantine the Great. Nauna nga emperador nga Kristiyano sa Roma. Kung nakaibalo ka mo sana, kag sa sinaman nga bagay, sa piyak nga bahin sina, amo ang ginatawag naton nga Flores de Maria, ang Kabulakan, Reyna sang Kabulakan, ang ginasaulog naton iya. Sa siniman nga palabuton nga 22 na sang Mayo, may ara kita nga program sang mga pamatanon kag kabataan. Dumdumon ninyo na Paris Youth Day naton. No, gasaulog ang parokya sang adlaw sang pamatanon. Pangamuyo naton nga kabay pa ang kabataan nga ini mangin maayo matinggas nga mga Kristiyano Katoliko. Magtindog kita tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag giraman sa Magduko imo. kamo ka magpangayo sing bendisyon sang Ginoo. O Ginoo apini kag bendisini karon ining imo mga kaanakan ang ila panimalay kag ang bugos nila nga barangay. Ihatag sa ila ang ikaayo sang lawas kag kalag aghimpit nga pagigugma sa isa kag isa sa ila nga sulod nga katilingban
nagimuha nga sila mangin matutong permi sa imo. Ginabangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag benisyonan kamo sang Dios nga magagagawom sang tanan, ang Amay, kag ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Maglakat kamo sa pagidait, kag iproklamar sa bugos nga kalibutan, umpisa sa inyong panimalay, nga ang Dios, amo ang dalan, kamatuuran, kabuhi, kag ang pagkabanhaw naton, tapos na ang santos nga misa. Salamat sa Diyos. Ngayong gabi sa inyo tanan. May gabi, my Father. Bawlang baw. Baw.